in Bacolod City. We are 103.9 Radyo Bandera Sweet FM. Oras sa alas 5:04 na sing hapon. 53 dias na lang. Pasko na. Order! Order! Order in the court! Tagpanggapin sa mga kinapigos. Tagpamatmat sa mga kurakot. Sentensyado! Guilty! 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 Ang programa na gindisenyo sa pagbantay sa mga pasaway. Tagkastigo sa mga inutil sa gobyerno. Sentensyado! Maghalong, magbantay, magbago. Kay base ikaw na ang masunod na sentensyado!
Pangulong Dinalan, ang mga Pangulong Dinalan ngayong mabatian. Ang idulog naman sa kaluan sang Mighty C, the Alkaline Based Vitamin C. Sunod naman sa World Health Organization, even ang City Health Office, Department of Health, nagapanugyan ang pagtumar sang suplemento, amuning isa naton kapanagang pambato against sa virus. Not just only virus, kundi pati mga so may hapon kay Sir Boy Silueta ang akon amon siyang akon kuan handler. Handler ka na mian kun siya mag-handle mo special minty handle dala duhol. Oh my goodness oh. Oho. 32 anyos nga lalaki pilason. Matapos materuan sa may barangay 4 ato ni karon nga pagdiskusyonan. And of course ining isa ka oh my goodness o oh, dalaginding o kon dalaga babaye nahulog sa bubon patay sa siyudad sang Himamaylan ato nagkaroon pagkakuao na ang kompleto nga report. Aton man nga pag-aistoryahan, ining nagnubo na nga kaso sang COVID-19, no?
Line number 69, upod sa kay Kamandarang Winston Villanueva. Kamandarang Winston, please stand by. Radyo Bandera Police Reports. Sino ining babae, Kamandarang Winston, nga nahulog sa bubon? Kamandarang Winston, i-bandera mo! Maula nun na hapon sa gikan diri sa sudad sa Kamangkalan. Grabe kay nagbalik na ang linya sa aton liwat. No? Doon na binaaningal ko na inang numero. Inang biskan ano mo yaka... Bulubaliskan? Palasun. Hindi ginaya magliwat, Kamangkalan. Amo tanaya mo. Amo na aton niya kinaya. Huwag ginaya galiwat. Huwag ginaya mag-uubi sa suli-suli. O mo niya. Bulubaliskan. Doon mo na hindi ginaya magliwat, Kamangkalan. Sus, tangapi ko da, ginbit pati lamisa, ginhakwat ko ginkarga sa lakyan. Pati ko kuno pati ka, pati kuno pati kasa kuno dala. Pati ang isa kabulig nga saging, bit-bit. Kay uy ka gising hapi sa akon, mo ko nag-hapi sa akon, padala ang takaditani sa ang saging, labulaba. Ayo. Namo ni saging yang nalagba sa Kamangkalan nga what tilawan mo na ay nagdawala katan nga mga lagba na bala. Abog kata homes. Na inang pating tilaok mo gakalabot. Ah, 13 niya. Gigi English ka bande no ka bande ko na ang pangalan ka bande. Sige. Sige, Lord sa 18 anyos nga dalaga aga ang nalumos sa bubon kagina no na nagiga to may ara to da do segment na lumos sa sabaw ato iniya na iniya to tuod na giniya ka ng roads nga nalumos ini sa bubon ginan taw na kon ang bubon mga 30 feet mga 30 feet ang kadalumon kag wala siya sa hindi sa semento do kag itay ang gin kot na ka ng roads kamaya mga almost hindi gani mag 1 meter guro. Mga sobrang duspes ang iyang tipulo na ba sa conference niya. Mm-hmm. Daw, dumawa mo na. Mga sobrang duspes. Sus. Kaga, igo lang gid ang tawo kung mahulog. Amuto nga nadugayan, nabudlayan ang mga nag-salbar siya. Ugaling kaya wala mamulalungan, kag wala gid sila, maka-expectar man eh, nga dira, iling biktima nga si Maika Gapan Isason 18 ang edad sini kag residente sang Sitio Balabag Barangay San Antonio dira sa sudad sang Himamaylan. Kung ari ka sa Himamaylan ka bidang roads pasaka ini sang area mga 15 hasta 20 kilometros ang kalayuan sini. Kung ari ka sa Banwao sa sudad sang Himamaylan mga city sang aga naglisensya ining bata nga makadto sa bubon. So ang pangunahuna sang iloy na makuha sang tubig kagamang laba. So siguro sa duko-duko niya kamerong sa dalog kay wala ining bubon inangan na lang yung timba-timba alam lang kamerong roads amo lang na nga bubon di ba sang ibang nga bubon nga nakita na to may araw daw mga kuliya may araw yasang daw butong-butong kamerong ini wala ano mga timba-timba may duko-duko kagid. Naisurya ko ang tiyak sang biktima kagina kay aras niya sa punilariya. Sulo sa tiya, nagareklamo ining bata, damay na batyag. Nasakit ang ulo, kag nagayo pa kung tali ni sa yagilikanan, nga kung pwede makapakonsulta sila, makapacheck up sila ng roads. So mo nang duguro, wala lang man na matagal na tension kaysa sa ato na abis sa uma, pagsakit ulo, maampulan-pulan talang na yaka. Ano lagi nang ampol mo na daw? Pasaw. Daw lalapad na bala nga dahon na bala, no? Kasla or ining activities, no daw mo na amo na bang kaisa. So mo na nga daw wala guro mawulalungan sa lagi ni kanan ni isang biktima. Nga ining ilang bata na hulog. So kagina gitingwaan sa mga tao dito, kagayban pagin yung mga nagbulig siya ginsagahan, ginpasuyupan, gigamit ang water pump para ma-drain ang tubig kag dito na actually Kamandarang yes, Winston ginalantaw ko subong ang inpasa sa akon ni bro Alan Atilano Takapan ang video sa pag retrieve sang bangkay yes, sining biktima ho ginhigda na lang kakalat Kamandarang Winston
Okay. Yes, sir. Nagakwan siya gali. Actually, anong investigasyon sang aton nga mga otoridad? This is purely accident or may foul play silang ginalantaw diri? Ang status kamara roads under investigation, pero posible sunod sa ato investigador na wala man siya sang foul play nakita, na wala man sa foul play nakita, kaga purely aksidente ang nangyatabo. Kaga muna ang gitunahan sang kamatayon sang isang biktima giniagaw para gidala diri sa may Valeriano Gatosla Hospital di sa may Maylan City apang gindeklara rini nga dead on arrival sa attending physician nga si Doktora Maria Socorro Haype. So muna kabilang roads ang natabo kaginasang aga diri sa may siyudad sang Hiwa Maylan regarding sining pagkalumos kag pagkapatay sining isa ka 18 anyos nga biktima. Dalawa ko lang ni sa pinakabahay, kabilang roads, isang man ka maibas operation diri sa kabangkala niya sining hapon. Masalamat kita kay kabanderang Clint Yangga to, nga nag-appear sa INBF sa aton. Siya nag-appear dito as witness, as media representative. Nakop si Rex Gonzalez I. Lapi, taga Purukto, Barangay 6. Bawad ako mo ginipirmi din barangay Subunga do Staring di Samon, Governor Rhodes. Mga walo ka plastic sachet sa langit suspicion nga sa buong nakuha sa sospitsado kag ibang pagid ng mga drug paraphernalia. Madugay na ginapulupan nilagan sa atong mga kapulisan kag sa akong nga paghuna banta-banta siguro ika-anom ini sa inang area lang, Governor Rhodes, ha? Sa inang area do ika-anom ini siya sa sinilang nga mga pila lang kabinulan niya operation sa aton nga kapulisan diragyapon nga area diragyapon nga barangay Kabilang Road. So ang aton mga kapulisan seryoso sa pagpatigayon sa ilang nga pagpanglagas siling mga nagahimo sa mga illegal nga pidades na binadri sa sudad sa kabangkalan. Nagapasalamat makita kay kabanderang Randy Pineda Flores. Actually, siya ginaangga video, siya ginagapasa sa aton sa mga pictures kag ina kabangod layo ara gid sa mismo samtang ginabatak ining nga patay nga lawas sang 18 nga dalagida. Salamat gid kay kabanderang Randy Pineda Flores. So mo nga tayo atong mga detalye kag Rods kag di sa aton nga ginakaptanan diri sa sudad sang Kabangkalan. Burubugnaw mag malubahan gid mag tumar sang mighty cereal kalaing base vitamin C DTX 500 kag extend food supplement for men. Pag naka-extend ang tawo naka-extend daw si Superman. Wala gid na ya ginakulbahan biskan pa ano pa imo nga panghangkat wala gini siya hindi gini mag-atras siya ang tawo nga naka-extend. Nagabanti lang ni Pirmi, sulong mo gasulong na ni Kabarang Rosso ay gini ya ga-atras experience mo man, ha? Doon mo, mugila sa kilala ko. Grabe po. May kilala ko, yung kabinang Rose, hindi. Siling niya, pastor. Mugila ba niya, pastor? Salamat, gid. Wala yan nagtukar ko no, ang iyang heart failure. Uy. Wala, gid ko no. Biyod ako na ako, gid, pasalamat, yung kabinang Rose. Ay, dahil kabinang Rose, may nag-uhit sa akon. May nag-uhit sa akon. Si Madam Reggie White, wala daw duman mo to. Oo. May putasan sa kulo, kabinang Rose. Mm-hmm. May putasan sa kulo, dinidampi ko doon sa may ang merkado, di o. Lapit sa may paborito, manika ba ng GP, nga pension house. Dili sa may, tatlo kalitra na pension house, di o. Aari ko no daw iyang putasan, magkado ka din, libre ko no mansanas. Ano liwat? Sino liwat paborito? Namit lang yung kami ng JP nga, niya pas ano na dang tatlo kalitra nga pension na, so dumayo na da. Uy, kuya kabalo, pension na, so Rods, tigil salamat kay Rods, pag-bulos ako na ako, subong angkor, subong Rods. Ano to, pas? Ato mo na, sir, itong kabalo ako, itong sa... Akay Rubik, di ba, paborito? Letter R, listen mo, letter R, ito mo lang. Ayo, nautotaw gadaliwat mga kamandera si kamanderang Agay.
Grabe. Ika bandera ng real stone. Ayo. Yes, sir. Yes, sir. Basi baka lagaw ka lang kuno. Kay do may pitsahan ka man diaw. Gawin ka man di pitsaw. May kilala ko di. May kilala ko. Pero may mga kanto. May mga pitsahan sila di. Ayo. Prutasan ni Cabrera Rods, prutasan. Ang bali ba ang White, basi makalagaw si Cabrera Rods. Yan ka daw, dugay na itong nakalagaw sa CCGM. Ngayon hindi na kuno kaping open na sa imo subong. Prutas na gid. Uy, bumubla ka, gilagaw da. May naga... May naga pamati. Disgrasyan. Basta may CGM in mantatulag kita, Lai? Ah, amo to gali. Ito pala nung nakapikita. Ah, oh, galing, galing. Sige, sige. Kaya nga, Winston, bilang naman ka bandera sa matutuloy ng serbisyo publiko, kagkangawan sa Negros, Radyo Bandera. Radyo Bandera Police Reports. Ay, oh, ginpamalhas man ko sininga. Grounded nga daan. May you. But anyway, isa naman karon kamay ba supresyon ang ginapatigayon no? Sa Philippine Drugs Enforcement Agency. Diri mismo sa may siyudad sa Bacolod. Sino naman ay han ang nadakpan diri? My goodness, oo. Oh, wala pag-itsigi hapon. My God. Balik kita sa istorya. Kay ginalantaw ko samtang nag-report si Kamandarang Winston Villanueva. Dira mismo sa may ining isa ka GC 8 anyos nga dalaga ang nahulog sa bubon. Way pa nato may baluan ko nung hinungdan inisyab lang nakadalinas kaysa uma mga kabandera kamiya ang ginagamit na musuna mo amo man nimo bubon yawan kami kutkot ate kung kisa matubigan kung kisa hindi man. Pruti suno sa report nga to na baton dire. Maybe oray na to may baluan ini siyang nakadalinas nga ini siya ang nahulog kay ti sa pagbatak nga nakita naton sa video nga ginpadala diri sa aton daw nagatiskog da ini siya posibilidad wala na gidya sang sign of life. Ang bubon sa uma mga kabandera especially sa mga matag-as nga lugar hindi niya basta-basta ang kadalumon. Kay hindi kaya kakuha sang tubig kung hindi madalom ang imo nga pagkutkot. Kay mag-ubra ka bubon, dapat malabot mo gito ang level sang tubig sa idalom. Oh, nga mo nagkukisa nga nagatubod siya. That's why, dira mismo sa may banwas ang okon siyudad sang Himamaylan, siguro ang kadalumon sa pag-report sa ato ni Kabarang Winston, ini siya ang ginabulubanta, nagadalom sang 30 katapak. Si mag 30 piyas ini siya, divided by 3. Da mga more or less, noybi hasta 10 ka mga ka-metros. Kamanderang Mimi. Si Kamanderang Mimi, ang height ni, kuan mo, mga 5'3", no? 5'3", 5'2". So mga lapit 2 metros. Away gani. Pero sa tutuod lang, why naton may baluan? Kay kun basihan naton ang itsura niya sa pag-retrieve sa sining bangkay, sining GC 8 anyos, may bayo siya eh, no? Tapos doon naka, anong tawag doon, naka pajama, nga naka pulka dots, bla? Ining iyang, ginlantaw ko ding video niya ho. Gintuwangan lang siya mga kabandera butong sa mga pumuluyo dito para ma-rescue. Ahay kaluluoy siya ho. Ini siya ang gitpasaka. Oh, naka-t-shirt. Pero tiway na gidya ho. Masubo ining batsagon para sa pamilya. Kaya ini siya ang manglaba lang kuntani. Pero nakita naton ang wala sang safety sa bubon. Wala sang barandilya, wala sang baral. Normal nga bubon namon sang una, ginaubrahan gina namon daw palibot lang nga kawayan. Butangan haligi, apat kahaligi, kay gina palibutan. Bisan sa hawak lang ni Asya Asta. Bangod, para ina sa mga kabataan nga hindi makahampang, hindi madagdag dira. O galing nakita natundere, ining bubon nga nadagdagan sining biktima. Wala gidya ho.
kag ang masubo diri kay lunang, lunangon ang kilid. So kung makadalin as ka, ti daw Julins na lang nga nagdagdag ka sa buho. So kabay pakuntani nga may mga palariyo sini nga mga insidente or aksidente mga kabandera para hindi ni matabo sa mga inyo nga mga bubon dira. Kung may mga bubon ka mo palariyo sini, butangin nyo nga daan samtang timprano pa. Samtang wala sang kabuhi nga madaga sa inyo nga bubon. May lang kon bubon sang kilala ko kay bisan no niya kasulo sag aya waya nagkuan. Waya nagahubas. Raymundo o Raymond Pachoro mayong hapon. Ayo. Karon la sa programa nga Badera Night Watch taga antanisang pagtamod. Elena Nobles Palaran mayong hapon. Always ko nagbalaga pang api si Rods sa ang bana ko di kayo hum na lang si Rods. Ahay kaluigid. Lemon Coloso, maying hapon, GDV Magusara, Nudimi Delphine. Sir, good evening. Lain galing ng chat sa ako ni Nudimi. Ayo. Malike na lang ko, sige. Pero seriously speaking, mga kabandera ha, kay most of us nagagamit sa mga bubon, especially sa mga kawahan kag sa mga kabukiran, wala man tuya basiwa, wala man tuya nawasa, wala man tuya sang mga bumbabla, no? Nga bumbang galupok ng bumbablas tubig. So kabay pagkuntani nga kon may palariyo kamo di butangin nyo man barandilya. Para at least hindi niya madagdagan sang kunano man. Ang law ice na da, kung hindi man niya tao madagdag, madagdag dira mga ilaga, paka, ido, tigamiton niyo yung tubig. Pasinsyas, nagainom ka, nagakaon ha. Ang iban din na namian na sa tutuod lang, nagainom kaya tubig sa bubon because amo malang ni only nga tubig nga mo nakuhaan sa uma. Ginasala lang na namon sa lampin bla, ukon katsa. Ano ning tawag nyo sa una kay ti ang katsa inibilang mga flower inibilang anong tawag ni gani sa Ilonggo ang katsa bro buyet lampin la sa una nagamit no bro no katsa na tawag no oo ginabutang la na sa banga no gidapalibot lagda ibubo ang tubig sa bubon amo ning ginainom namon. Iwaito ito balugli, pati kay gong bubon na ton, tungod kay waito barandilya, nagkakalagdag doon yung mga paka nga dito ni kakaladunot o mga ilaga o kasapatan man dito. So, samtang timprano pa, samtang wala pa sang manahulog sa inyong mga bubon dira. Pangitain nyo na pamaagi. Sige! Bro, police, ay, sige. Police Captain Wilfredo Binuman, Junior, congratulations. Kag nagpasalamat naman siya sa IB Magaluna. Nga mga opisyalis dito sa pag-accommodar man. No? Congratulations no, sa bago mong assignment. And of course, kay Police Captain Leo Stopa, Hepe sa Police Station 2, mayung hapon sa imo. Kay Police Major Juvil Sidel. Ay, Sir Sidel, mayung hapon ha. Police Major Charles Hever, sang station number 4, mayong hapon. Good afternoon, Sir Rod, sa Gapamati, gid ko balas subong. Sa programa ni Sir JP Sentensyador, kausubong gabalita, di gid ka ba ka FB Live? Kung hina gid signal. Sige lang, wala problema kung hina signal nyo. Mati lang kamo sa radyo. Good PM, sir. Monitor kami di sa Binikwil Quarantine Facility. Kami ang frontliner. Or, bro, Jake Guanzon, Pastor Jan Antulo, may hapon ha. Sa may Elbugay, kanami ito sang area ni Pastor Jan Antulo, no? Ang Elbugay bila. Kanami ito pangapihan. Dasun to, welcome na welcome ko, no? Ang Radyo Bandera Motorcycle Club, no? Malagaw kami ito, Pastor Jan Antulo, no? Kanami ito pangapihan, may milk tea patunga kanami, no? And at the same time, ang ambience bila, ang lugar mismo. Magdupoy-dupoy sang hangin katahom.
And of course, ang Aboy's, ha, ang Aboy's Restaurant, the dream mismo sa may likod sa yung Golden Field, nagpamati kali Sir Aboy's, no? Mayong hapon daw gambal siya, ngaway na kami tuknok bisita ni Kamandarang Martin. Ang iya ko nung papanyapon sa amon, way ginamon tumakulukuha-kuha. Sige, ah. Magtulotawhay kang makabulo-bawi-bawi ka na, Sir Aboy's. Amon ang pagkwa na munda. Rens John De La Cruz mayong hapon. Salamat gid Radyo Bandera, Sweet FM Bacolod. Kuha untang report kay kanaman kay Kamandarang Jean Shatita. Kay siling niya kunin sa kung magsabang. Ining isa ka 32 anyos nga lalaki o pilason matapos sa matirohan sa Barangay 4. Sino naman yung nagtiro? Ano naman hinungdan sini? Ano naman kausas ni nga nagtinirohay naman kamoy inyo niya? DTX Coffee Mix, mga kabandera, di magkalipat, ha? Ang DTX 500, mga kabandera, ang kapsula nga nagapanguna sa Bilog Probinsya sa Negros Occidental. DTX 500, mayarin sang tatlo ka anti-diabetic property sa maning quarantine, visin, kag polypeptide na may kangay naman ngay pikto sang insulin. Ambal ni Bro Alan at Ilano Takapan, nga may-ari kami stupad gid namon balay sir, nga bubon 40 feet, no? Gid ni gani pang pero ginhimuan ko gid tabay kay kadelikado sa mga bata. Correct na Sir Alan, butang gid tabay, no? Or barandilya. Ara na sa line na number 68.9 kay Kulo Kabus ni kinagpuasa ni nagligad. Radyo Bandera Live Report. Kabanderang jeans siya, tita. I-bandera mo! Maayong hapon, kabanderang boss. Mayong hapon sa aking mga tagpalamati. Ikaw, Balaya, may mga side comment kung i-tell me sa akon. Pero actually, ikaw, Balaya, ang ulang sa ano pa ka eh. Ikaw pala yung struggle ginadala sa mula ko sa papatibati mo. Hindi na pag di na dibala. Sa night watch na lang nabala. Huwag na pala yung nahambal ko. Anyway, sa Kabanderang Ron, pilason ang ining isa iya ka 32 anyos na lalaki matapos ni siyang matirohan, no? So ang wala pa makilalaan ng mga suspetado. Kaya naabtan ni sa Kabanderang Road sa nga doon sa ninyo mga talaga sa bahay niya sa police station 2, gindala na siya sa ospital. Ini ang victim ang ginkilala kay Jason Baron, 32 anyos, kag-residente niya siya sa Kurokamuntil, Barangay 3, Bacolod City. Ining insidente, nagluntad ni siya diri sa may 18th Street Palapala, Bala Kabanderang Road. Sikat man yung kalanaan dito sa Bacolod, when it comes to seafoods, bala. Nandira sa may 18th Aguinaldo Street, Bacolod City. Sakop niya sa Kabanderang Road sa Barangay 4. Lapit na da sa may isa ka eskwelahan. Kag of course, lapit lang man din sa Bacolod City Police Station number 2. Ang natabo Kabanderang Road, hindi naka istorya kita sa isa iya ka lalaki, security guard actually, sa isa ka yun lang, kita uruunhan galing sa Kabanderang Road, may ilim na na da. Uy. Siyempre mga sikat na lang ilim na. Sikat na da? Oo, kabalo ka man na da kung ano na da. Ah, bala. So, na istorya sa Kabanderang Road, ang security guard sa beer pressure, ilim na, na si Sir Edo Villaza, hamal niya mga around 7 gid Kabanderang Road. Ining biktima na si Jason Baron, upo niya ni Kabanderang Road ang pila paya ka mga kalalakian, lima sila tanan. Lunsay may mga bit-bit nga baratiha. Pero ni Kabanderang Road, gin pangkatuan ni nila, ining mga grupo man, sa mga skaters ni Bala Kabanderang Road, ining daw mga kalalakinan nga nagapang skateboard. Nan. Hindi mga nag-skateboard, araan sila sa may parking lot sa tubangan sa beer pressure mismo nga ilimnan. Dira iya sa may Barangay 4 pag-abot na kano Kabanderang Road. Wala ko no duruga mo ang grupo niya sa biktima. Ginpanghanusanin nila ang grupo sa mga skaters. Kung ni Kabanderang Road, nag-renewal na, nag
kumusyon, no? So wala nag-expect ka ba na lang Rod, yung victim na isagali sa mga skaters kung maging ano nila, ginsulong nila ka ba na lang Rod, may bit-bit na armas luthang. Yan. Pero ito ba na lang Rod, pagpanghanos muna, siyempre nag-kumusyon, nag-dinalaga knife. Pero di ka ba na lang Rod, nang palupok ang isa sa grupo to sa mga kabataan, mga teenagers, sabi ka ba na lang Rod, sa skaters ni naiguan yung biktima, Kabandarang Rod. Pero sa grupo ni Kabandarang Rod, wala niya ma-identify kung sino ang nagpalupok. May right after na nagpalupok atong grupo, nagtinalagyo man sila na yun. Mansig-mansig, mansalipot-pot, Kabandarang Rod. So, kung diin man niya makapalagyo, yung victim, ano na lang siya, nakabatsang na lang siya, Kabandarang Rod. Siya nakaangkon siya, yes, ang pilas. Sang taunha naman, sang magdinalagan man sila, so nakabatsyag sa nga may dugo sa lawas, sa Kabandarang Rod, ang iya sininga igo, ara sa may left side niya Kabandarang Rod, sa likod nga bahin. Nan. So bindala siya sa may Riverside Medical Center, Riverside Hospital, kasi ang ginatulok din motibo sa investigador sa Bacolod City Police Station number 2 ang daan niya hiligot anon Kabandarang Rod. So mga dugay na lang ang mga tema-tema pero hindi pa nila ma-establish kung ano gidbala kadalom ni isang pagdinumtanay nga nag bali anong trabaho gani isang biktima Kabarang Jean? Wala man puno Kabandarang Rod. Ara lang man diraya sa barangay 3 kagbay edad naman siya nga ano niya pa bala ang mga grupo ni sa mga teenagers nga diba, teenagers sikon, na ako kilala yung maniguro mga kabataan dira kag especially ni mga kabataan pero may diguro naghahampang-hampang madre kag I don't know anong ina nga mga hilabot anong dira sa according ni sa kay Edo Villeza ining security guard nga nakakita din mismo sang insidente ining grupo ya sang biktima kag ang biktima ko no mismo Kabandarang Rod. May ano na eh, ara na sa impluensya sa makahumubog nga ilim nun. Na doon hinubog bala nga mga sugilan nun bala Kabandarang Rod. Pero ti, amunisubong, no, aning victim, ang parayin niya nga ginabulong sa bahin niya sa Riverside Hospital Kabandarang Rod. Sabi nga bahin Kabandarang Rod dalun po na lang ni, ang nakuha natin nga information, ining about bala sa shooting incident, dira iya sa may barangay Sumag, sa may Bangga Tumaro, bala Kabandarang Rod, sa mga din cover niyo nga nagapihan dito mo. Atong impasi? Oo. Impasi Kabandarang Rod. Follow up ko ni kay Police Lieutenant Gilbert Batiles, ang officer in charge sa Bacolod City Police Station number 9. And according sa iya Kabandarang Rod, kompleto na sila, no? May lead na sila kung sino or kung sinong suspetsado. And then natumod na nila Kabandarang Rod ang motibo sang krimen. And ang pamilya na lang din Kabandarang Rod sang nila ginahulat, no? Kung ano ang plano nila Kabandarang Rod kung na ma-file sila sang kaso. Kung na nung pagkahimpang Kabandarang Rod. Pero ti, ang ina nga mga information nga nung yagtani na po nga makuha sa police station number 9, hindi paanay, no? Ma-divulge on air ni Police Lieutenant Batiles Kabandarang Rod. So we are waiting. Pero kumusta to si ang iyang hinablos na kaginbuyan anay for the meantime or anong nga pagkahimtang Kabarang Jean? Kasi doon amugid. Oo, kasi wala pa sila Kabandarang Rod eh. Wala pa mabalaan kung ma-file sila kaso. So, ti wala mahimong ato sila ng mga otoridad. Hindi nila Kabandarang Rod ma-hold na dugay. Oo. So, ang ila sa mga ginahulat ang pamilya. Kung saan o ma-file kay Hambal ni Sir Batiles, once na ma-file na Kabandarang Rod, dira na da ma-hatag naman nila sa atin ang information base sa nagwa sa ila siniya ng investigation. Daw mo amugit? Daw mo amugit? Kasi kita ginarespetar taman kung ano yung ila siniya nga disposition Kabandarang Rod. Kasi ang atong sining mga otoridad nga investigar. And of course, sabahin man sa pamilya Kabandarang Rod. Ibugat mo na sa ilay. Kung ano man yung mga informasyon nga nag
buha sa investigasyon sa aton sini nga mga awtoridad, bugat na para sa ila ka Bandarang Roads, especially na pagulang yun sila yan na pagsyansang himata or sa himata. And sa pihak pagid ka ba, hindi ka Bandarang Roads, sa una nga adlaw, kasi di ba subong All Souls Day? So kahapon, nag-celebra kita sa ginatawag na All Saints Day ka Bandarang Roads. So according kay Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, generally peaceful ka Bandarang Roads ang pag-dumdum or pag-observa nato niya sa All Saints Day kahapon. No? And of course, subong man ka Bandarang Roads, wala sa mga significante ng mga events or mga lalagpo ati ka Bandarang Roads sa mga krimen na nag-intad diriya sa sulat sa Makulod samtang gina dumdum ta ang All Saints Day ng pista minatay ka Bandarang Roads. Although may mga sila kita ka mga tukuturan mula ka Bandarang Roads na nagpadulong pa yan sa mga sementeryo, tumapatso ni Bala kagal pamilit niya magsulod, no? So, ang atong silingang mga otoridad, since na may nagkabantay ng mga kapulisan ta, tatagtaya ka mga patso dari sa atong susunod sa Makulod, so wala sila gin-allow na makasulod sa patso ka Bandarang Roads. Instead, gin-pahanumduman sila nga dapat masunod sila kung ano man niya ang mando para hindi sila ka Bandarang Roads mapasakaan sa kaso. Kahit disobedient na ka Bandarang Roads kumamilit din sila. And ang equivalent sila, pwede sila yung mga priso sang tugtog isa katuig. So, ti-iris gumugin na ka Bandarang Roads na kung matapos na abi ang temporary closure sa mga sementeryo diri sa ato. And pwede ka man lang kapanindi sa inusiniya na himata mo na blanga sistema ka Bandarang Roads. Sa pitsa 5 na lang ah. Amugid, i-reserve na lang na anay kung wala na kami nakabot sa before 29 ka before October 29 ka Bandarang Roads. Mag-over ka Bandarang Roads, sabi kayo ng mga information na nakuha natin, nagikan niya sa Bacolod City Police Office. Ang ininga balita ka Bandarang Roads na ginadulong sa inyo, sa GTX 500, ang number one super antioxidant. Of course, namin ang suplemento batok sa atong silingan na IBIS. And of course, mga kabandara, ha, hindi man magkalipad, take every day, my PC, no? Ang aton siniya nga pang baskog sa aton siniya nga resistensya. And of course, hindi man magkalipat, mag-inom sang easy out ang aton siniya nga pang cleanse sa aton siniya nga colon. Agod nga malikawan ang colon cancer at the same time ang colorectal cancer. Pero subong man hindi magkalipat, mag-inoman niya sang Clinica Complete Probiotics Kag D3 Bio. Gin siya kita. Nagabandera sa matutuod niya servisyo publiko kagalingawan sa Negros, Radyo Bandera. Radyo Bandera Live!
ni Kadadlaw. Toto Rodel, mayong hapon Rosie Magbanwa. Oy, Sir James Bornales, mo salamat gid sa pabalon mo sa kun nga butong kag ibos ha. Si Toto Arf Tugalon kag si Kabanderang Rubik nagtulo tambok mo. Tumantudaan si Bro Alan Atilano takapan kag si Sir Restit Sumagaysay. Ma'am Rosal, Rosal, Rose, ako yan, nalipat ko. Mayong hapon siya. Lydia William, pwede ka angkas lang sa motor, sir. May motor di, pero di ko balong mag-drive. Pangitay driver, no? Pwede kagid ka angkas. Sheila Paran, mayong hapon sa inyo. Honeybee Gonzalez, Madjo Asinto, Nanay Bebe sa may barangay Maaw, siyudad sa Bago, mayong hapon. Galing sa Rods, nagsigabong kadi sa kabukiran sa sityo Labinsawan, barangay Yubo, La Carlota City. From Maricel, salamat gid. Sa aton nga pagpanumbalik, mga kabandara, aton man pag-aistoryahan. Ining pipilapan aton kanatipon nga mga balita diri sa siyudad sa Bacolod, mayara na lamang sang 283 ka mga COVID active cases. And of course sa siyudad sa Sagay, nagpapanawag naman sang bag-o nga executive order kabahin sang mandatory quarantine siyudad sang Cadiz kag San Carlos gindugang sa listahan. Sa aton nga pagpanumbalik pagkatapos ining pipila ka mga importante nga mga pahanumdum. Radyo Bandera. Sweet FM. Yan ang Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of Ampalaya extract and the sugar cane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Ngayong panahon ng pandemya, kalusugan ay protektahan. Uminom ng Mighty C. Araw-araw, alkaline-based vitamin C. Sigurado, ligtas sa sakit. Labanan ang sakit. Mighty C. Alkaline-based vitamin C. Are you upset of numerous digestive issues, bloating, diarrhea, abdominal discomfort? Try Clinica Complete Probiotics. It has 50 billion colonies-forming unit and 15 strains of good bacteria. Take control of your digestive health with Clinica Complete Probiotics. Clinica Complete Probiotics, protecting your health and your family. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolaurin to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural.
Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of Ampalaya extract and the sugar cane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin. Enhance conversion to energy. Ngayong panahon ng pandemya, kalusugan ay protektahan. Uminom ng Mighty C. Araw-araw, alkaline-based vitamin C. Sigurado, ligtas sa sakit. Labanan ang sakit. Mighty C. Alkaline-based vitamin C. Are you upset of numerous digestive issues, bloating, diarrhea, abdominal discomfort? Try Clinica Complete Probiotics. It has 50 billion colonies-forming unit and 15 strains of good bacteria. Take control of your digestive health with Clinica Complete Probiotics. Clinica Complete Probiotics, protecting your health and your family. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolaurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of Ampalaya extract and the sugar cane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin. Enhance conversion to energy. Ngayong panahon ng pandemya, kalusugan ay protektahan. Uminom ng Mighty C. Araw-araw, alkaline-based vitamin C. Sigurado, ligtas sa sakit. Labanan ang sakit. Mighty C. Alkaline-based vitamin C. Are you upset of numerous digestive issues, bloating, diarrhea, abdominal discomfort? Try Clinica Complete Probiotics. It has 50 billion colonies-forming unit and 15 strains of good bacteria. Take control of your digestive health with Clinica Complete Probiotics. Clinica Complete Probiotics, protecting your health and your family. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolaurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Welcome back sa itong programa sa Sintensyador. Oras na size na sang hapon. Dasig-dasigon tani mga kapatid kadamo. Pagkita ka mga balita karon nga ton nga pagapatpaton
Of course, so nahunta na si Kamarang Kirby. Right after Kamarang Kirby, tawagan na ton sa Agent Bamboo. Nga nagapatigayon sa karon sa nga bypass operation ang magkatapos ang Philippine Drugs Enforcement Agency. Drap mismo sa may Purok Kagaykay, Barangay Idos, siyudad sa Bacolod. Kwaon na ton, kay nagnubo na congratulations, nagnubo ng kaso sang COVID-19 active cases, ha? When we say active, ipa-explicar na ton kung anong active. May nabasahan naman ko diyo, ikaw bala. Sige, kwaon na ton ang report. Kabarang Kirby, kung mag-program ka, may nag-chat blood yun, may nag-chat blood yun, no? Kita naman. Kuwao na toon, hali naman sa si in GC, no? Si City Hall upod kay Kabarang Kirby Federes. Kabarang Kirby, may hapon? Mayong gabi na. Ah, dulom na pagwa ko, pagulangid. Ah, gabi. Dulom na. Mayong gabi, oh. Mayong gabi sa mga ga-chat sa imo. Sa imo! Simo lang, ha? Basi wait lang yung mamati, ha? Yeah. May nag-good chat kanya sa akin. Basi ka ba na Kirby, galing ma-report? Mamati. Sige, all ears, ha? Mga kabandin. Sige, go ahead, Kirby. Bangod sa mataas nga recovery rate sa COVID-19 nga balatian diri sa syudad sa Bacolod, Kabadarang Rods, nagamatamat man bakante ang mga quarantine facilities. Kiti gaalayo, bla, Kabadarang Rods, kag nagataas ba ng COVID bed availabilities, no? Nga napartenesyar kong tani sa mga COVID positive patients. Sumugod sa sining bulan, sa unagid nga adlaw sa bulan sa Nobyembre, kahapon, Kabadarang Rods, mayara na lang sa 283 ka-COVID active cases, meaning ang current nga mayara sa balatian sang COVID, Kabadarang Rods. Samtang mayara man sang anom kabag-o nga positive cases sang amuman nga adlaw. Kahapon man, Kabadarang Rods, mayara sang isa ka napatay bangod sang sining balatian nga COVID-19 infection. Sa kabilugan, Kabadarang Rods, mayara na sang 4,811 ka mga kaso sang COVID-19 sumugod sa naglupok ining balatian. Kag mayara sang 4,401 ang nag-alayo, meaning ang naka-recover sa sining COVID-19, kag 127 ang nagkalamatay. Bangod sa sining pagnubo, Kabadarang Rods, ang active COVID-19 cases sa syudad. Nagalaom sa gihapon si Mayor Bing Lunardia nga mapapanaog sa Modified General Community Quarantine, MGCQ, kay gin-announce, no, sa presidente nga magapalawig or extend ang General Community Quarantine status o kunang GCQ sa syudad sa Bacolod, Tubtob, Nobyembre 30. Sa pinakabayan, Kabadarang Rods, ang Bacolod sa karona ang mangin prioridad nga makabaton or pagatagaan sa National Interagency Task Force o kunang NIATF sang rapid antigen test kits, no? Bangod sa early detection, pinagi sa massive kag surveillance testing, mas mapos na sa karon ang pagpangita sang mga infected COVID-19 virus, kag ini ang ginalantaw nga rason ni testing czar kag deputy chief implementer Vince Dizon sa pagnubo sang kaso sang COVID-19 sa aton syudad, Kabadarang Rods. Kiti kun tiprano ni mo ma-detect ang ining virus, mas madasig mo siya nga ma-quarantine kag mas madasig man ang contact tracing para hindi inasang makapanglaton abi. Sunod sa kay Dizon, Kabadarang Rods, nga prioridad sang NIATF ang syudad sa Bacolod nga makabaton sang rapid antigen test kits pati na ang probinsya sa Negros Occidental, matapos na ginaprobahan na sang NIATF nga pwede na gamiton para sa early detection. Dugang pa ni Dizon nga sa sulod lang sang 15 minutos, mas dasig sa Kabadarang Rods, sa 15 minutes lang. Gwa din result? 1-5, oo. Matapos ang 15 minutes, may baluan na kung infected ka or infected rin siya kapersona sa virus, pinagi sa antigen or antigen test kit kumpara sa RT-PCR test nga 24 oras ang pinakanubo, ang turnaround time niya bago magwa ang result, Kabadarang Rods. Ginsiling man ni Dizon nga pagagamiton ang antigen test kits or ang antigen test sa mga symptomatic kung may ginabatsyag na bilang daan, kag kung suspected ka nga COVID-infected patient, piragi sa swab man, pareho man sa RT-PCR test. Kag kung magpositibo ikaw sa sa antigen test or sa rapid antigen test, dako ang tsansa, Kabadarang Rods, nga ikaw ang infected sa sining virus. Pamatian ta ang palayag or ang pahayag ni Vince Dizon, ang testing czar kag deputy chief implementer sang NIATF. No,
because there will be only a limited number of tests, we will prioritize four areas that have increasing cases and also areas that have limited PCR. Also, but I think Bacolod and Negros prioritize providing these kits to Bacolod and the entire province of Negros. So it's the same accuracy to RT-PCR test? No, the RT-PCR is still the gold standard, but it is pretty accurate. It is also a swab test, and it also detects current infection. So it's important for us so we can act quickly, because the main advantage of antigen test is the speed of the result. You will get the result in 15 minutes, one file. No, unlike RT-PCR, you get it in pinakamabilis na one day. Ginklaro man ni Dizon, Kabadarang Rods, nga after kung mag-positive ikaw based sa rapid antigen test, mm-hmm. Kabadarang Rods, kinanglanon gyapon sang confirmatory test sang RT-PCR. Mm-hmm. No? So, pero ang hambal niya, ang advantage sang sining rapid antigen, kay dasig ang pagwa sang result. Oh. Kagdako kung ang accuracy, yabala, taas man, kag kung mag-positive ka dali, dako ganyan chance nga mag-positive ka man sa RT-PCR. Mm-hmm. Kay ti kung may yara ka na sang symptom-like mm-hmm. sang COVID, mm-hmm. Amo pag-test si mo or paggamit sang sining antigen, so meaning mas dako ang chance nga infected gagid kag kagdasig ang preparation ay ma-isolate ka dayon. Correct. Kay kung mag positive ka sa antigen, i-isolate ka dayon kay bangod positive ka, pero ang imo to follow na lang imong RT-PCR test result. Kay tiyan turnaround time mga 24 hours pa compare sa 15 minutes sa rapid. So iga-prioritize ang siyudad sa Bacolod pati na ang probinsya sa Negros Occidental. Mga balita gikan City Hall. Kirby Federas, nagabandera sa matutuod ng serbisyo publiko kagalingawan sa Negros. Radyo Bandera. Madamuging salamat kay kanaman sa City Hall, kamatarang Kirby Federas. Kanami, no? Kaya at least sa matutuod lang ang tat na kung sa tawag na itong sa una trabaho na itong tat, ang turnaround time. Mas nami, no? Kay mahibaluan mo dayon early detection and at the same time, ang pagbulong mas madasig. Sige, matawagan ko subong mga kabandara kay nagapatigayon sa bypass operation ang aton ng mga otoridad, ang Philippine Drugs Enforcement Enforcement Agency upod sa tropa naton, no? Sa PDEA, kuwaan naton sa sininga hapon. Dali lang kiplastar ko lang gid, no? Okay. Ay, dalanggit, doon naglain ito yung kwan ko, dalanggit. Basi kun. Bastos ng cellphone ko, wala ko no load. Kamandarang Adrian, dalanggit ah. Ipasa ko na lang guli sa kwan. plaster ko kay Globe, gali ni si Agent Bamboo, no? Sino naman na yan ang nadakpan sini, no? Nga nagbaligya sang illegal nga droga, ti sigurado gid may kalalagyan kamo. Sige, plaster ko ha. Kapatid Adrian, ipasa ko, liog lang ko bi dial sa Globe. Ariyo? Ari na lang gali. Edit. Oh, ari. Arero. Oras, alas 6:14 na sang hapon. Hindi na nang rumakwa si Kwan, no? Ang siyudad sang Sagayo. Basi malang alang kita ka barang Ruel. Buwas na lang siguro, no? Kita yung nagpapanaog sang Kwan. Kwan ka pa, no? Sige, kwaong ko lang anay si kamandarang Nico Delphine. Ining ha, kay gina halas na nato ng tiempo. Hulat kami sa kanta mo si Rods. Amo gining hindi ko maubra ka man derang June Ramos. Ara na sa line number 1 na upod naton si Agent Bamboo magkabdara. Sino naman ang nadakpan sining bypass operation nga ginpadigayon sang PDEA? Hello sir, Agent Bamboo, maying hapon. Live kita sa Radyo Bandera sa FM Bacolod. Upod mo si Kamanderang Rods Palma. Sir, mayong gabi. Hi sir, mayong gabi.
Sir, pasensya, way ko na kakagto kasi ko nagbulos ko di temporaryo sa programa nga sentensya. Dorte, nagapangsintensya ko di subong. Sir, ano, hindi na ko magdugay pa, hindi na ko maglawig pa. Sir, sinong ato na dagpan sa inyo ginpatigay nga operasyon? Bale, ang subject naton, Sir Ramon, si Neil Sethar. Ang isang babae, amo si Romila Antipurda. Uy, si Neil Sethar, ano siya, Sir? Doon na dagpan naman siyang ligad? Bale, actually, ambal niya, bago lang siya kunagway. Te, siling ko gate kay na dumduman ko ng kwan niya eh. No? Anyway, sir, sa diin ng area, kag paano nyo sila nadakpan, sir? Bali, nagkanda kita sa bypass operation against ni kay Neil Sethar dari sa Purok Cagay Cay, Barangay 2. Purok Cagay Cay, Barangay 2. So, anyway, yes, pila ka simana ang aton nga surveillance ini sa ila pagkulo casing kag pulo pa mapping-mapping sa area, sir? Sa pagbaton, halin sa pagbaton nato sa informasyon, mga almost 2 weeks na rin natin nga ginabantayan ni sila. Mm. So, considered, kahit imbaluan natin, bago lang nakagwa ining si Sethar, considered as high value individual. Mga more or less, sir, pila ka grams o gramos ang droga, kahit pila ang valor, sir, sa aton nga na-recover natin sa mga suspitsado? More or less, sir, mga 5 grams nga may street value ini according sa DDB nga 34,000. Bao dulo dako gali, sir. So anyway, yes, sir. Sa dira mismo sa may Purok Cagay Cay, dasig-dasigong ko lagi, sir. Sir, ano mensahe mo na lang mismo sa area mo o sa Purok Cagay Cay, especially sa may Barangay 2, mensahe mo bisa mga pumuluyo nga maguntat na bi kay kita diriya, wala untat ang wakal naton nga pagpahanumdom sa ilang untatan na, sir? Yes, sir. Ganin, sir. So, mula na, ginapangabay ka sa mga pumuluyo. Labi na gidning iban nga bago lang nakaabil sa plea bargaining at ani, kung pwede, magbagong buhay na sila. Kaya tungod nga sila man lang ang ginabantayan sa aton mga otoridad kung bala, nag-engage pa liwat sila sa inigal nga droga. Mm. Kagamuman sa ibanda nga mga parokyano nila, si Basi Matiningan makamu during sa operation, kag sa pamuluyo dira nga araman sa Purok Cagay Cay, tani magbinuligay kita, magatag mo sa informasyon kung anong kakatabo dira sa inyo, kay sa inyo kami ga base sa mga informasyon nga nakuha namon nga para makakanda kami sa mga operation. Sige, this would be the second time na kay ang ligad to ay patumatapos ang kaso niya na plea bargaining tong kaso niya nadakpan sa ligad, yes, dito. Subong bag-o naman. But anyway, sir, salamat gid sa time. Yes, sir. Yes, sir. Thank you, sir. Thank you man, sir. Kag mayong gabi sa imo man mga tagpalamati. Salamat gid. Nabatian mga kabandera you. Si Agent Bamboo ang team leader sa Philippine Drug Enforcement Agency. Bago lang gid natapos ang bypass operation. Ari nang aton nga idol mga kabandrabaw nang proud ko upod ko sa subong hapon, no? Kay siyempre ginalantaw ko sa subong nas TV. Subong upod ko na. Hindi tanan artista ras TV. Ara man sa Radyo Bandera. Upod na akong dire idol. Lodi, kabandrang Nico Delfin, mayong hapon i bandera mo. Lodi Rods Palma, may 5 ka adlaw nga moratorium sa biyahe kag arrival sa mga stranded individual nga iga patuman sa siyudad sang Cadiz. Sandig ini sa ginaprubahan sang Regional Interagency Task Force against COVID-19. Sugod Nobyembre 2 hasta 6 temporaryo anay nga hindi magbaton sa mga stranded individual ang siyudad sang Cadiz. Magluwas sa Cadiz, nagapatuman man sa moratorium sa biyahe kag arrival sang stranded individual ang siyudad sang Victoria, San Carlos kag Bago. Samtang pending naman kabanderang Rods ang request sang moratorium niya sang Banwa sang Manapla. Ang Negros Occidental karon nagapabilin sa modified general community quarantine sandig man sa mando ni Governor Eugenio C. Lacson nga nagapalawig sang MGCQ tubtob Nobyembre 30. Sa piyak nga bahin kabanderang Rods, bukas na ang siyudad sang Sipalay bisan sa non-essential kag tourism travel. Magasugod ang siyudad sang Sipalay sa pagbaton sang non-resident tourist sugod sa Nobyembre 6. Pero ginakinhanglan nga mag-comply sa online tourist registration form ining tinyurl.com/sipalay. So, did-check sang ilang website kabandera Rods, dira ka pwede maka
ng fill up no sang registration form para hindi ka na kinala magkanto dito. So online maka-register ka na kung gusto mo mag paliwaliwa dito sa area sang Sipalay. Ang siyudad sa San Carlos ang nagbukas man sang ilang border pero ka sa nasiling na pareho sang Cadiz mayara sila sang ginapatuman nga moratorium sa mga LSI. Ang nasambit nga mga siyudad ang magapadayon sa gihapon kabadang rod sa pagpatuman sang hugot nga pagsulundan angot sa physical distancing kag pagsuksok sang face mask. Balita gikan sa provincial capital, ako si kabanderang Nico Delfin, nagabandera sa matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Negros. Radyo Bandera. Sus my goodness, so salamat gid. Dugalot taw ko subong sa kwan. Naupod kong akon nga idol. Ah, grabe pud. Sungo nagalantaw ko TV. Ah, Patrol! Ninamiangon si kabanderang Nico mo. Idol-idol gusto una. Sila ni kabanderang Marcian Muyko. Kabanderang Mitch Lipa. Baw mga idol ko ni. Kabanderang nanamian ko si Romeo Sobaldo. Baw my goodness, sir. Makapaperma lang ko tani. Mga ludi ko ni, no? Wala. Siyempre, hindi mani amuning linyada, kuya. Ang akong dire, medyo kwan na ni. Pataas-taas na ni Kwan. But anyway, sa mga ludi ko, Bro Marcian, Sir Mitch Lipa, and of course, kay paborito ko, hambal ni misis ko, Sir, si Marty Gobla. Sagad-sagad na mag-English. Eh, hindi kagida mag-English, kay basi ko mabihangan ka da. Anyway, salamat kita. Kamandarang Nico Delfin, no? Ako ya proud ko. Of course, ang si Bro Judiridiri, no? Mayong hapon, gali sa tamatag palamati sa kay Idol Nico Delfin, Idol sa Radyo Kag TV of the Naigin. Bo, grabe, may nag maging dala pagid ko sa Idol, Leo. Kay Fletcher, kag kay Ami, no? Lao, mayong hapon sa inyo. Nagatutok kali nagapamatis taga Murcia kabanderang Nico ang aton nga mga listeners ang mga night watchers ko nagsaylo na sa afternoon watcher. Ay salamat gid ka Agent Bamboo, bo salamat gid mangayo lang ko sang kwana. Kung is limitado ang inyong lambing-lambing aduwa tungod kay problemado ka sa lawas mo. Oh, mayara ka babainhan nga daw nahuya siya sa ilok niya. Nahuya siya sa lawas niya. Oh. Aring sabat si mo problema. Clinica Complete Probiotics. Mayaring siya sa 50 billion CFU. Good bacteria. Ginapatay ang bad bacteria. Kaya ang bad bacteria mo ni ang hinungdan nga nagabaho ang lawas mo, nagabaho ang baba mo, nagabaho ang ano pagid nga parte sang lawas nagabaho ako. Karon la kay balbalon tani sa bandera night watch. Pasensya ha. Temporaryo kita nagabal at talo sa inyo idol kay kabandereng Jean Paul Caniete Generoso. Sir kay labutaw gid sa imo. Sige, hindi ko na mabasa ah. Kinunhuya ko sa komento mo. Nag-chat si oy, migo ko sa piyak na stasyon. Naga-monitor ko si imo bro. Anong balita? Da? No, sige ah. Ti-monitor ay ang tanig doon. Ay, nagligad gaugtas siya. Kay sige sa kabarang Nico. Nasindan sa mga messages lang nga pang kontra siya. Kung ga-program, sige, init ganyang ulo ko. Tangga program sa ginasindan sa isang malain lang nga mga buta may mga tao ginayong kahilabot la no hindi kin mamanigar basta ara kagali sa amo sininga industriya. But anyway, kolabo sa kita sa aton tiempo. Lydia William maka-start na ko probiotic sir kay Fiesta pinatay na. Si John Ramos may ngapon. Ayo, ang akon nga mga night watchers Arenas Lao, Mercedita Maria Kasumpang, Escarlan Gonzalez. Ay, Vice Mayor Ian Villaflor, mayong hapon. Kapitan Amy si Kuya sa Barangay Ginpanaan. Makagto kami da. Damo na ta kamarang Nico. Kuha ka na motor, no? Kama rides na ta, mayara na ta kay Kapitan Bunbun sa Kapanyo sa may Barangay Old Fabrica.
pwede ta to kakag to. Kay Barangay Kapitan ay si Kuya sa may Barangay Ginpanaan. Pwede ta to kay Vice Mayor Ian Villaflor sa Moises Padilla. Damo na. Oh. Sige, kulabos na kita sa aton tiyempo. Buwas naman sa inyo programa nga Sentenciador. Of course, ara naman buwas ha. Si Kamanderang Jean-Paul Cañete Generoso. Sa Bilog Puwersa, sa Radyo Pandera, Sweet FM Western Visayas. Samon Station Manager, Kamanderang Eljen Castaño. And of course, inyo regular anchorman and amon network program director, Kamanderang Jean-Paul Cañete Generoso. Sa technical side, Kamanderang Adrian Gantalao, Kamanderang Martin Divisip sa May Patrol, Kamanderang Ray Espiha Umalay sa News Center. Bapasinsya, wait ang makuha si Kamanderang Ray. And of course, Kamanderang Kirby Federas, Kamanderang Ruel Pugi Binida, Kamanderang Winston Villanueva, Kamanderang Jean Shatita, Kamanderang Nico Mayludi Delfine. Ako naman, ang inyong kubos ng alagad, si Kamanderang Rod sa Palma. Nagapabilin sing isa kahambalan ng gikan naman sa kasulatan sa Roma. Kapitulo 8, versikulo 31. What shall we then say to these things? If God be for us, who can be against us? Nagabandera sa matutuod nga serbisyo publiko kag kalingawan. Sa Negros, Radyo Bandera! Radyo Bandera, Sweet FM 103.